Pagluib sa mga bana ginakabing nga pagbayolar sang VAUSI law sandig sa pinakaulihing nga desisyon sang Supreme Court sa kaso. Ini ang gitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Nakarecord ang kapulisan sang 204 ka insidente angot sa violence against women and children ukon VAUSI sa Western Visayas halin Enero 1 tubtob Marso 14 subong tuig. Kalabanan sa mga krimen nga na-record ang may angot sa acts of lasciviousness, paglapas sa anti-photo and video voyeurism, anti-rape, anti-VAUSI, rape, kag Safe Spaces Act. Mayara naman sa 276 ka mga kaso nga na-record sa parehong ation sa tuig 2022. Gina-promote din sa aton yung mga WCPD police officers no nga mangin aware ang aton nga publiko sa mga rights ang aton nga mga kababayenan. Subong ginakabig sang Korte Suprema nga paglapas sa VAUSI law ang marital infidelity nga suno sa Commission on Human Rights Region 6. Makabig nga pamaagi agud matap na ang diskriminasyon ilabi na sa tawhanon nga kinamatarong sang mga kababainhan. Ang intention sina is to eliminate ining discriminatory balang mga layin naton. I'm saying discriminatory because sa revised penal code naton mas mahapos i-convict ang asawa nga nagluib, liable siya for adultery kaysa sa bana nga nagluib. Kay concubinage dapat ang kaso sa bana. Pero mabudlay i-convict. May epekto gid sa kabataan nila binasa ila pagtuon kung maka-eksperyensya sang ambo sini ang ila ginikanan. Gani, bilang second parents, dako ang rolyo sa mga manunudo sa paggiya sa mga estudyante. Hindi lang ulango nga trauma ang mapatsagan sang bata, suno sa isa ka expert kung maaktuhan sang bata ang makabig sahi sang domestic violence. Ang importante na ganyan, si kada teacher naton mahibaluan nga extended role, hindi lang ini-extended role, but basic role naton. Because what the child is having right now, what the child is behaving right now, dalon niya na. And that will become a part of them, perhaps a bigger part of them. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.